Formal na nga ginkasuhan sang National Bureau of Investigation o kon NBI ang pulo ka mga persona nga ginpahayag naglapas ang PD 705 o kon Forestry Code of the Philippines sa isla sang Boracay, Aklan. Anom ka mga Pilipino, duha ka mga Briton kag isa ka Belgian national kag isa man ka Filipina-Australian nga ginpangdakop matapos nagpatindog sang istruktura sa ginakabig forest land sa isla. Ginpahayag nga madugay na nga ginpadalan sang notice of violation ang mga ini. Apang suno sa asawa sang isa ka akusado, wala nila mabato ng abiso nga ginapahalina sila sa duta. Nagapanindugan man ang mga ini nga sa ila ang duta kag nagasunod sila sa layi. Dakop sa separadong operasyon sang CIDG kapis ang duha ka mga indi lisensyado nga dentista nga nagapanggabot sang ngipon kag nagapangtakod sang braces kag pustiso sa Rojas City kapis. Ginkilala ang mga ini nga Sanday Ernestina Villaron, 37 anyos, kag Floro Gadiano, 63 anyos. Nakabaton sang reklamo ang CIDG batok sa iligal nga operasyon sang duha, rason niya gipatigayon ang entrapment operation. Si Villaron ang dakop sa akto nga nagapangtakod sang braces samtang si Gadiano naman ang nagapanggabot sang ngipon kag nagapang-ubra sang pustiso. Lunsay wala sang mapakita nga lisensya kag papilis sang duha sa ila aktibidad. Na-recover sang otoridad ang nanari-sari nga gabit sang duha sa ilang nga klinika. Kaso nga paglapas ang Philippine Dental Act of 2007 ang pangutubangon sang nadakpan nga peke nga dentista. Masobra sa 80 ka mga persona gikan sa 3 ka mga barangay sa Banwa sang Calatrava, Negros Occidental ang nagpahayag sang ilang pagkundina sa Communist Terrorist Group. Isa ka aktibidad ang ipatigayon sa barangay Minapasok sa diin ginpakigbahin ang mga programa sang gobyerno kontra terorismo. Nagperma man ang managtambong sang Wall of Commitment nga nagadeklara sang CPP, NPA, NDF bilang persona non grata sa ila komunidad.